Isyu. Serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Isyu. The top issues of the week. Istoryahan sa sunod sa isa ka oras. Kabihan sa Aksyon Radio Bacolod. The most talked about issues. The hottest personalities in one setting. Kabihan sa Aksyon Radio Bacolod. Kabihan sa Aksyon Radio Bacolod. Mabatian kada Domingo. Las 9 sang aga. Kagkaroon, yari ang inyong alagad. Aksyon Boy Duran. Maayong aga Bacolod, mga agabilog gabahin sa Western Visayas. Welcome once again sa aton nga pagpakalagad diri sa Kapihan sa Aksyon. Karon nga adlaw ikaduha nga Domingo sang una pa lang nga Domingo gali sang bulan sang Pebrero, no? Ikaduha kita nga bulan sang tuig 2021. Napit na gid lang aton sini ginahulat para mag 2022, which is a very exciting year for all of us. Kaya ti manong eleksyon na sa 2022. Sadya na no? Anyway, ato sila yung pagpakalagad, ginadulong sa inyo sang Dr. Alfred's Green Coffee. Ang Dr. Alfred's Dr. Alfred's Green Coffee kag Dr. Alfred's Black Coffee with no sugar with mangosteen mabakal sa tanan nga sangasang Sincere Drug Store, Wakong Chinese Drug Store sa may Consuelo Drugs, ara man ini sa may Sincere Drug Store kag sa ibang pang butika kag outlets malapit lang sa inyong lugar. So be fit, be smart and be healthy. Mag Dr. Alfred's Coffee kana kay sa Dr. Alfred's Coffee may kape kana, healthy ka pa. Katon nga bisita sumong kay makuha kita bala update mga ka-aksyon. Ano nang update naton sa Basiwa, Bacolod City Water District. So si Councilor June Gamboa, nga mo ang isa sa mga lead convenor abis ang Water Watch grupo is here with us to give us an update sa sining issue sa Bacolod City Water District. No? Councilor, good morning once again and welcome diri sa Kapihan sa Aksyon. Mayong aga, El Presidente. Mayong aga, El Presidente. Presidente Emeritus ng Negros Press Club. Emeritus. Amo na yang ako niya pagtulok sa imo yang pagtanaw ya Sir Boy. May sige. Now, aga pa ko di. Ginpreparahan ako dayon sa aton nga manugbantay. Gintagaan niya ko kape sang Dr. Alfred's Green Coffee, tigin tunga ko lang, kipi-kipi ko, kasi siling ko sa hapon naman eh. Oh. Kasi siling ko malalo niya nga kape. Pero salamat gid Sir Boy ha, patilaw mo ko kag gintagaan pag paamanan mo pag ko dugang. So salamat gid. Para mag-healthy ka. Yes sir. Daw magaliwat na danang imo yang ang imong body structure ya daw. Pang chicks gid. Amo man sa imo. Amo hagabol. Cuteable na. Amo na yang imo ko na kuya bi pa describe sa lawas mo cuteable kag hagabol. Kumusta nang Basiwa to? Ano na to natabo? No, okay, bo. Sang nagligad lang nga Thursday, Sir Boy, ha? Thursday. Okay. Nagtilipon kami liwat da kay tungod nga nagselebrar sila. Mm-hmm. Selebrar ha? Mm-hmm. Sang 1 month anniversary nila. Halin sa nga illegally terminate sila kag dismiss. Siling ko enjoy ta na lang niya. Balo ka lawig-lawig ini siling ko nga away.
So amoy na ba, Sir Boy, ang balita kahapon asang Thursday nga adlaw. Although ginpadala na nila ang ilang petisyon for reinstatement sa Civil Service Commission, ginupdan man sang bilog nga konseho, kaduwa, ang ilay nga kaso parte ni sa isyo sa mga empleyado dira sa Basiwa ara sa gyapon niya sa Regional Trial Court. Now sa bahin naman niya sa mga konsumidor, being isa sa mga conveners ang Amlig Tubig, ang amon niya nga kaso, Sir Boy, gin-deny. Wala labot nga gin-dismiss sa anay, ang amon nga request for reconsideration, gin-deny sang korte. Kabalo ka, Sir Boy, sa anong nga rason? Following siling sang korte sa amon, following the doctrine kuno of administrative jurisdiction, hindi sila ka desisyon, hindi sila ka isyo sang among isyo. Tungod siling nila sa amon nga wala sila ya sang nakakaigo nga expertise, wala sila ya nakakaigo nga ihibalo or knowledge, wala ya sila sang technical know-how, sang sini nga isyo. Amo na kun nga inahaboy ni nila sa administrative tribunal ang Botsilingon sa luwa. So amo nang rason nila. Puti sa luwa. Nahamot ako ya, Sir Boy, kay because ang amon niya ginapamangkot di ang kontrata. Aha. Hindi ya ang pagpadalagan sang Basiwa. Okay. Hindi ya sila okay. water Kaya rights. administrative function or let's say management, ti luwa Luwa, no? Under sa luwa. Oo. Pero ang gina-question is ang kontrata. Ang kontrata, ang kontrata, Sir Boy, di ba, ang Regional Trial Court is the court of general jurisdiction nga tanan-tanan nga issue about contracts. Dira ina naton ginahaboy. So namot ako sa among desisyon, palusot kung sa akon pa palusot para lang iaboy na lang nila to pasaka. Ang kaso kag nalipay man kay tungod na now this time pwede na namon ma-elevate yung pasaka na namon ang kaso sa Court of Appeals. Court of Appeals. So sa nagligad mga simana gin-file namon ang amon nga appeal before the Court of Appeal. Iniya ang inyo gin-file sa Court of Appeals sa kuala niya sa kontrata sa joint venture agreement Yes. between Basiwa and Prime Water. Yes, Why kagamugid niya, man. why niya hindi niya sa kaso sa mga empleyado dira nga ginpang retrench. Wala kay tungod may kaso man ini sila sang ilaman. Nga ara tubtob subong sa Regional Trial Court. Oo, amoy na ta. No. So ang mga empleyado naton dira iya may mga kaso naman sila with the Civil Service Commission, I would presume. Nagpetisyon sila Nagpetisyon for sila. reinstatement. Ginupdan kuan namon kani padalaan man namon ang Civil Service Commission kag it was approved unanimously sang sangguniang panglungsod, requesting the Civil Service Commission to expedite the resolution of the petition filed by these 60 employees of Basiwa. Kinanglan gini siya sang madasig balang aksyon on the part ng Civil Service Commission. Kay kung tanawon nimo ha, empleyado ni tigin retrench sila. I don't know kung Dismissed gid ya? Terminated sila. Terminated. May severance pay or may muna sila may anong nga bayad ginbayaran sila pag dismiss sila. May mga separation pay sila, etc. Pwede sila kasulod sa premises ng Basiwa kung may mga papilis silang i-follow up. Dala na inidit siguro ang ilaman nga mga retirement o separation etc. Pero I would presume nga ni mga empleyado ni nga pang dismissed, hindi pa ni mag-file for separation kay gaaway pa sila mo. Correct. Ang ako na paminsar de residente, isa na kabulan siling nimo sang February 4. Ti ano ang ting ilang ka source of income, ano ilang ginapalakat sila pangkabuhi ni man? Yes, amo nang subo kayo, muna kung nga naga-online sila selling, nagaluto-luto ini sila, gabligya pagkaon.
kung ano da pwede. Iti wala ka pa sang, way ka pundo mo, kaya iti wala ka man Yes. separation pay because you haven't filed for sang retirement or separation. separation, abi sa imong obra. Oo, kag right there and then ang sweldo utod mo. Wala bala nag-agi Siyempre, sa way ka na insakto nga sweldo, kaya proseso. dismiss ka gani mo. Oo. So may nabanwa kasubo sang mga kaimtangan sang siningang mga empleyado. Ilabinagid nga tanan ni sila mga pamilyado mo kag iban gani ni single parent. So padayon ang ilang nga kausa do wala pa man ni sa ilang hanay ang ginibanan nga nagsugot abi. So amo ni siling ko banwa Wala pa. Sir Out Boy. of the 59 actually, no? 59 because one GO, one casual. So ang casual Yes. problem kaya ti makuhan ka lang niya kung casual ka at the pleasure of the Contractual. appointing authority ka mo, no? Oh, contractual. Contractual ka lang. Pro 59 yung regular. Ang regular employees. So wala isa sa ila pa nga siling tabi nga sige nagain nyo lang ko da sa ngakon na Yes. retirement benefit na. Nan. Kaya ma-retire na lang ko galing kay ti paano ka na makakuha kay dismiss ka man? Ano ka recruit na sinaman? Gin-extend ato actually sang board ang ilang counseling nato na bipalugit. During the press conference gani nagapabalo pang board of director nga kuno i-akomodaro nila kung sino pa pwede nga maghingagaw abi. Including sa mga they were referring sa mga dismiss? Yeah, sa mga ini nga mga empleyado. But balo ka banwa dira mo makita kung ano ka prinsipyado ang ini nga mga utod naton. Despite siling ko the offer, despite abi the kahuling, nablang ginainganyo kagid. Kag despite abi the pressure. No? Pressure kay, so nag-pressure. mga pressure ka sabi, number one nga daan, masakit nga pressure is economically pressured ka. Yes. Di ba? Manong pinakamasakit? Dito sa may ara kita ginatawag ng mga Pilipino nga ng kapit sa patalim la. Correct. Kung ay ka naging makapit sa patalim ka na lang. Yes. Kag ang offer is too good. To kwan ha, it is too good nga kabudlay man balibaran. Hindi ka nakita, Sir Boy, nga 400% ang imo nga ibatunon kung ikaw mag-early retirement. 250 halin sa prime motor, another 150 from Basiwa. Or for a total of 400%. Amo tong hambal ni Chairman Lorenzo Dilag nga in his statement sa mga press conference, siling niya, kuhaan yun na ni, kapuraot pangadaan sa pangabuhi, ara pa kita sa krisis, ara pa kita sa kapandemic, kung batunon yun ni, instant millionaire ka mo. So, muna bala, ang nagainganyo, ang nagasulusol, ang mga board of directors. So, amo nang masubo because inibanwa nga mga board of directors, they also belong to sa hanay sang public service. Di public servants man sila mo, civil servants man ni sila mo. But sila pa ang nagasulsol kag sila pang naga-ipit kag nagapigos abi sa ni mga kaupod man nila nga mga public servants. Sa muna pinakasubo gid. So ang muna pamangkot ko subong sino na magabantay da subong sang interes ng gobyerno, ang interes ng pumuluyo, ang interes ng mga konsumidor kay ti wala na sa may nabilin sa ila. Ang mga empleyado to nga nag-avail ya sang rehiring, ti of course empleyado na sila sang prime motor. Tagang ini nga mga 5 na lang ka direktor, ayan isalig pabala ni naton sa ila nga sila man mismo ang nagaipit sa aton. Mga ang empleyado sa Basiwa do ano kadamo gid kabilugan man. May idea ka? May ara sila, Sir Boy, mga more or less like around 200 siguro nga mga regulars. 200 ka Plus. regulars included na tong 60. Yes. Is included ang 59 to ba? Included sila. Yes. So kung More than. I think kung nula ako nagsala, more than siguro. I stand corrected. Mga 500 siguro. mga 500 Oh, 500, 500. So 59. Ang akong pamangkot galing kay ang ilang rason is redundancy mo, no? Kaya pamangkot ko karon kung dismiss mo ni ang mga empleyado ng 59,
why ka ni ibulos kay ti as what you've claimed, redundant ang ila trabaho, meaning why na sila kinanglan, hindi na sila kinanglanon. So, So why ka sang ibulos? So is the operation of Basiwa still normal despite sang dismissal sang 59? ang isa ka pamangkot ko di kung magsiling hindi bi sila redundant. Duwa ka option ang gin-offer nila. Originally, it was three kung tani nga respetuhon nila ya ang mga government employees. That was the early ang isa ka options nga gindula nila. Kag gintagaan na lang nila sang duwa ka options. Anong options? Early retirement, ang ikaduwa, retire ka, tender your resignation, you reapply, and you will be rehired. Ay, amo na? Yes. Ano nga, hindi ko May garantiya bla. Oo, din. Tikay because they will observe you as now this time prime motor empleyado na kamuya under SSS. Was that an assurance or basi pasalig lang? There was a guarantee. Aha. May garantiya mo basta arios kuan ka mo. Basta ara lang kamuya sa paidalom lang kamuya sa prime motor. So mo na ya ang option number 2. Okay. So meaning there is an office or there is a position waiting. Oo. So though I don't know, hindi mag-hold true ining kuan. Redundancy. Redundancy. Biskan pa gani siling ko redundancy. Ang question sinada. There are magsiling kita redundant. There are two employees holding one function and one position. Pero sining nga kaso. May different Isa lang, function sila. oo, may different function sila. May function. They have one function. Kaya the fact nga may aras la option to retire and they will be rehired, Oo. but silingon kinanglanon sila gyapon. Kaya nga i-rehire ka kung why kam lang kinanglanon sa muna nga posisyon. Amo na ako nga ang kung makita ta disarray. Ang operation sa bongsang Basiwa o kung sang prime motor is in disarray. Amo to bala siling tang makita tang linya to as far as Gatuslaw. Pikam pagani kita mo ang ilang nga billing. Wala gani ya itemized items kung Balayran na how lang. did you arrive at this amount? Balayran na lang. Balayran lang. So, initanan-tanan, wala bala siyang ginatawag na ton nga proper and peaceful turnover. Di wala sang, kuan mo, pag sulod yan nila, kuha dayon mo, wala ya sang transition. Gimpang kakas dayon ng mga empleyado. Gimpanula dayon. So, in other words, wala sang proper and peaceful transition. Even the documents siling nila wala gani sa may ginaging panaho muna ko nga ang amo ni sila subong. Amo na da subong ang aton nga operations. Okay. So ang ginhimo ni isang mga empleyado ni sa February 4 nga ano pa nawag sila ng anniversary nila sa pag-dismiss ila. Yes. So first time mo nakabati nga ang pag-dismiss imo gin celebrate gin dumdum. Si kwanta to yan no sentimental ganito para sa ila eh. So anong ginhimo? Ano ang ginhimo sa mga empleyado to celebrate? Well, balo ka usually upod ako Commemorate actually, hindi celebrate. celebrate oh. No? Wrong choice of word wrong choice mo ti balo ka gina-uslit ko na lang nato sila mo kay balo ka kung turon ta us-us gid ng mga baga sa mga empleyado tamo. You know, but then again, to uplift a bit their spirit, ti ginadugsing ko na to sila. In fact, gani ang mensahe ko, hindi na ya sa issues about the contract, hindi na ya issue about the provisions ng kontrata, kundi ang issue ko na ya, sabat na ya sa mga ginapangabay namon sa pumuluyo. Balo ka nung mensahe ko, Sir Boy. May ginsight ko sila sa tuanay. May isa ka pastor during the Second World War, German ini siya. Sanggin panakop siling ko. Siling niyang, kiti, balo ka, kuha na siya mo, gin-express siya ang iyang guilt feeling siya bala. Kag ang iyamang condemnation sa mga bystanders. Ang butsingon bala, wala nagpabaya. Lakip na nananda ang lawas siya. Nga nagpabaya. Nga gin panakop, una bes, abi ang mga komunista siling niya. Why siya nagtingog? Kaya tungod hindi man kuya komunista. Okay. Sang kadua, gin panakop ang mga trade unionist, ang mga labor union. Ti siling ko, wala man ko daya labot sila. Why man siya nagreklamo? He did not speak out sa sining grupo because hindi man siya union. Ikatatlo, ginpalaga sa mga Jew, mga Hudyo. Siling niya wala man ko daya labot. Hindi mo ko Jew. Hindi man kuya Jew. But sang ginamatamat niya na nila ang panakop man ang iya pamilya kag siya abi
Why nasa may mahambal kag may magtindog upod sa akon kay ti nagkalaululubos na tanan-tanan. So very much the same. Isa sini nga kausab banwa nga biskan hindi ikaw malambot subong because abi nga may kasarang ka pa ya, makabayad ka pa. Pro sa ulihi sa hindi hamak ng pagsaka sang bili sang tubig, ti given ni na siya. Rest assured din na ya banwa nga the prices of water will surely increase. Siling ko ang magalukdo kag magapasan kag magabamayad sang among balayran ang inyo kabataan kag ang inyo kaupuhan. Subong sini ang 12% VAT na kuha na, ginaano nila, gina-implement na wala pa. Gintagaan kita gin grace period. Sila Wani? kuno anay. Sila Sila kuno na, anay grace mabayad. period. Pero pagsugod Pagsugod, sigurado gid. second year, Sigurado gid pinakanubo nga isaka is ang 12% 12%. VAT plus ang ila pagid nga ipasaka. yes. So from the second year onward up to 25 years, now banwa tulukan yung billing niyo. Gasaka. Gasaka. Muna ako nga pasaligon kita nila nga during the first year wala sang isaka. But kung tulukon kag kumparahon nyo ang water rates nyo nga ginabayaran subong. Grabing Gasaka. pagsaka. Basi amo na nga wala sang breakdown kay para hindi makita ko na nagsaka. Di ba? Yes. Well, anyway, sige lang kay talahon tani ang dalagan kay daw alang-alang ko sa Yes, sir. akong oras. Yes, sir. So just give you siguro another 30 seconds para sa imo nga message sa aton tumuluyo. Yes, amo pasabahin banwa sa issues ang ining Basiwa Prime Water. Aton inyo ang kontrata. Nga abi nga ginaoponiran ini sang amlig tubig ang amo nga kontrata. So mas ma-appreciate ini nila Sir Boy kung ila sipad si paron na ba. Kag bukon bala nila ya ang kontrata. Kag dira nila makita nga kung ano ka uniros kag ano ka disbintaha kayo ang ini nga kontrata amo na kun nga ginaoponiran pa ini naton hasta tubtub subong despite the fact nga nag-take over na sila. Na butang tabi Sir Boy nga balon lang kita nila hindi na kamo niyang tagiya kami nang tagiya although ang kaungdan sang kontrata kag ang ilang nga actions nagapamatuod banwa nga ila na din ka nakita nga ang katapusan nga mga empleyado gin pangakas nila. So meaning to say ang Basiwa banwa is already owned by Prime Water, not the people of the city of Bacolod. So padayon na sa aton nga mga empleyado pabakuran nyo kag of course bulan subong sa pagigugma be Gugma na kita. So salamat kay Sir Boy. Sige, Mayong Councilor, aga, may salamat aga. kay Sir Jones. Thank you for your time. Mga ka-aksyon, magabalik kita ha, mabalik pa kita after our mga obligasyon naton dire. Magabalik pa kita, we will have with us the Congresswoman of the 5th District of Negros Occidental, si Congresswoman Marilo T. Arroyo. Now, stand by sa Kapihan sa Aksyon. Agapasang banwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negros anon inyong pamatian.
Istasyon niya nagkapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karuntag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y Sansan ano nga kalintangan. Responsable at ang balita, pagkain na italag na. Magasig pero sigurado, aksyon na may dala at palangga. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 katuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kadisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo. Nagpasarhag na ang kamara. Wala ang ila counterpart sa Senado. Nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara. Insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga iratubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapakatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod
Wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radyo Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radyo Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo nga ginahimo sa Aksyon Radyo Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radyo Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Combrodsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y Samsang anong kahintangan Responsable ang pagbalita Pagdahil na Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa itong mga palanggagamang itong palamati. Ay inyo naman kubos nga lagad sa Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa labilin isa ka oras, 19 minutos, karon gadlaw Miyerkules. Anniversary Aksyon Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Aksyon Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagtilaw ngay natubang sang komunidad, padayon nga nagapangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palaabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod #1.
una ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Ninsing. Mayong aga Bacolod, mayong aga Bilugabayan sa Western Visayas. Welcome once again sa atong pagpangalagad diri sa Kapihan sa Aksyon. First edition naton for the month of February, no? And ang inyong lagad Aksyon, Boy Duran. Sa mag-aksyon, isa ka-edisyon sa atong Kapihan sa Aksyon, ikadulong sa inyo. Sini nga simana sa atong first edition for this month of February. Dibinas kita, no? We're lucky, fortunate to have with us the representative, Congresswoman of the 5th District sang Negros Occidental, in the person of Congresswoman Maria Lourdes Inday Marilo Arroyo, no? Ang aton nga Congresswoman from the 5th District. Congresswoman, good morning and welcome diri sa Kapihan sa Aksyon. Maayong aga sa inyong nga tanan. Salamat, Gid Boy. Mabakal na ako sang imo nga kape. Very good. In spite of the situation sa mga pandemic, kabudlay sa atong sitwasyon, yet si Congresswoman Arroyo tried her best to be with her people sa 5th District, no? But mamangkot lang, Congresswoman, is this the first time may live radio interview ka? And this long, ha? We will have you with us for around 30 minutes. Oo. Sa totoo lang ho, kay sinong makahindi kay Boy Duran? Not I. Amo na gasling ko pa di ko inasita diri sa Action Radio because this is the first time si Congresswoman Arroyo has appeared on a live radio interview kag diri sa aton sa Kapihan sa Aksyon, no? Kag sa nasiling ko na kabudlay sa sitwasyon subong, but she tried her best nga mangin ko makaupod ang aton mga kauturan, mga kaaksyon naton dira sa 5th Distrito. Ang greetings mo guro Congresswoman to our people sa 5th, especially sa 5th District. Maayong aga sa tanan sa 5th Distrito. Kabalo naman kamo na palangga ko kamo. Always, all the time. Always, all the time, ready to serve. Maserbisyo kita. Kinanglan, magserbisyo kita. Amugid ang gimbutang sang utok ko, sang daddy ko, so serbisyo, kag kinanglan, ipalangga mo ang 5th Distrito, kay kung tungod sa ila, kay may duta kami dira, naka-study ako hasta natapos ko ang kinanglan tapusong ko. Okay. Hindi ka lang mamangkot hasta anong nga tuwig. Amo man sa akon man, kung mamangkot sila basta nakagraduate ko. Ako man, nakagraduate. Anyway, actually, ang pagpadulong din ni Congressman Arroyo, I was even there during the event. Ang isa ka-importanting proyekto for the people of the 5th District, hindi lang sa 5th District mo, no? Kay bisan hindi ka taga 5th District, you still avail silang ipatindog nga hemodialysis center, which is very important for me, importante sa aton nga mga pumuluyo. Can you tell us about this, Congresswoman? Importante gid kaayo kay kadamo subong kinanglan nila sang anong tawag nila? Dialysis treatment. Kaysang una, ginapadala ko sila diri sa Corazon Luxin. Of course, kapuno-puno man ang puno. Tanan, kakadto dira. So siling ko, kay ang amon Iloy, nagbata, isa lang ang iya kidney. So very, daw kalapit sa akong tagipusoon ang kidneys. So siling ko, mabutang ako sa nephrology center. Kag nakahambal na ako kay kinanglan mo specialista. So nakahambal na ako sa isa ka doktora halin man sa Manila na super good ang swerte ko kay ang bana niya Ilonggo. Siling ko, yes. Okay. So ining nahambal ko kay na Congresswoman nga this would not only benefit sa mga taga 5th District, no? Hindi lang niya hindi lang exclusive sa taga 5th District. No, hindi na exclusive. Ang akon lang mahatag ako sang pink card. Ang mga taga 5th Distrito
kay inang akong distrito. Of course, after PhilHealth, ako nang mabayad. Kay kabalo ka naman, there are extra consumables na kinanglan kag gusto ang So Repro. kung taga Quinto Distrito ka, more or less makasiling kita nga magpa-dialysis ka, libre? Pagkatapos ang Sa PhilHealth, ako nang mabayad. So in effect, technically, libre kita eh. So taga Quinto Distrito, mahal nga daan sa mga kongresswoman, magkuhan mo, magpa-dialysis. Oo, pero kaluoy man. Kag distrito ko man sila. Sobrang pagkapalangga ko sa ila. But mind you, mga kaksyon, basta taga Quinto Distrito lang ha. Kung hindi kayo taga Quinto Distrito, Kinang baydan bayran mo, mo. may PhilHealth. Babay rito sa congressman mo kung sino congressman mo. Kinang lang, may PhilHealth man tanan, no? Pero at least, mas lapit na. 6, 4. Kay sa PIAC, I'm sure ang ginausar nila is ang Corazon Locsin. Correct. So, dapat may pink card sila. Why pink ang congresswoman? Ano? Nga pink ang card. Kay kabalo ka naman, pink is nakagabulig ako sa cancer. Ang mga babae na may cancer, pink ang Pink ila man. color. Amo man ang sa mga kuan bala mga gawag trabaho kong gabi lang nga ginapagi sa city mga city health nga pink card man ginatag May araman? Nablang mga GRO, mga kung magpakuan sila, magpaano sila sa city health, gina-issuean sila pink card for them to that they can work at night. So, kasi ma-misinterpret ang kuan ang may magawin ng pink Hindi, card. butangan ko siyempre Quinto. Ang akon Quinto. Ang responsibilidad ko is Quinto Distrito. Sige, anyway, kung sabagay, kung ako ginadialysis, bisara ng color, yatag mo sa akin, okay mo sa akin. So, anyway. Also, kabalo ka, ang color ng health is color pink. Okay. That is why siguro nga mo man ginahatag sa kwan sa mga kuha health certificate sa kwan sa mga night workers naton mga babae. That's why it's the color of the Department of Health. Okay, sige, now I understand. For health. Sige. Anyway, si Congressman Arroyo is also the chairman of the Special Committee of Persons with Disabilities. No? Actually, nakita ko ni damo-damo ni sila sa ginaduso subong nga mga programa para sa mga PWDs, no? Pero I would like to touch on the matter. Abi mo kung gusto mo, minabalaan ako may mga ara nga ma-report nga nakalambot sa akon nga there are people nga hindi man disabled but are using the IDs sa aton yung mga PWDs. Tuod na. Sa tutuod lang, sa Kongreso, ang akon nga komite, we have investigated it. Okay. So naglambot, naglisenyo ng committee, Kay tanan sa social media, so siyempre, nagreklamo ang tao. So, it is being investigated. Sa akon nga komite. Siguro, Congresswoman, can you, sa itong programa, can you give a warning sa masining mga tao nga nagagamit sa PWDs nga ID, hindi sila yung PWD? Palihog lang, kung hindi ka mo persons with disability, hindi na ka mo magkuha sang card. Kahit kaluoy man ang tutuod gid na PWD, nakahatag na ako 60 wheelchairs, daw kulang na kulang, daw hindi pa bastante ang 60 kabilog, pero first time na nakabaton sila sa wheelchair na nahuya ako. Kaya kajutay lang ang nahatag ko and I have to cover Luzon, Visayas, kag Mindanao. Bilog na Pilipinas. Okay. Siyempre, hindi ka na lang magsiling, inuna ko ang Quinto. Kay palangga ko man sila. Kag distrito ko na. Si Congresswoman, di ba kay I have been also before sa kay Congressman Ige, when he was still the Congressman sa 5th District. Ka mga kuan sila mo ka mga lulo, magambal bla. Ita mo bala ko sa nga pabaladabi ang kuan ang mga nagagamit sa PWDs.
palihog lang hindi ka mo kung ako na mga daman nyo madakpan ta ka mo. Palihog lang. Hindi na ka mo mag-usar sang card kung hindi ka mo PWDs. Ginakuha mo ang sa ila, ang mga benepisyo. Correct. Nga due for them, nga hindi makamuya na dapat. Anyway, talking of wheelchairs, kung gusto man, yung pangatagin mga wheelchairs, gali ang 60 kabilog lang ang nahatag ko sa Quinto Distrito. Sa Quinto Distrito alone. So, Pero, sa totoo lang, ang bana ko kapamangkot, bakal ka ng bakal sa mga wheelchair. Hindi siya kabalo, may plano ako maghatag. Of course, hindi pwede in quantity because pila lang ang wheelchair ko, mga 10 kabilog. Okay. Kay may ara ko diri, kag may ara ko sa Manila, hindi ko na gusto mabalik-balik ang wheelchair. Sa unang ginabalik-balik ko sila, Cebu hindi na Siguro pati sa PWDs, Congresswoman, last question ko lang sa PWDs. Ining atong balang law, ining accessibility law, Yes. is it still being observed gid sa inyong sa inyong pagtanaw? Subong ang take up namon sa akong committee is accessibility. Kay 45 na congressman ang may house bills tungod sa accessibility. So gina-take up namon I took up 15 bills antes na magpabakolod ako. May committee hearing ako, 15 bills. Sa dason siling ko 30 na. Tapos na tanan. Ano kung gusto mo, may ala na tanan sinangadaan, pero ano pa ginaton? Kinanglan, mapa sa anay, sa kahit round table discussion na. Via Zoom, pero tanan na ahensya arada. DSWD, DOH, Department of Justice, tanan. Kay no hanky-panky ang akon nga ano. Good to hear on that. Hindi pwede. Good to hear on that, Congresswoman. No? Dasig sige lang. Dasig ang oras? Anyway, sige lang. No problem, dasig ang oras. Pero may problema. Okay lang, ako lang bala. Congresswoman, I'll go to ining isa naton ka proyekto, ginahimo sa Quinto Distrito. Ining atong assistance bala sa mga persons nga ara sa crisis situation bala. Okay. Especially subong. Okay. Ini kinanglan basahon ko kay sige. Ang akon memory is not so good kay ini ang ginhatag sa akon nila sa DSWD, TESDA, kag sa sige, may na kay may ara gali record si Congresswoman. May records ako. This is exacto. Sa 2019, tunga ka sa tuig, 120 beneficiaries ang TESDA. Sa 2020, 1,191 ang naka-avail sang TESDA. Okay. Sa Dole Tupad. Ano nga mga courses na sa Congresswoman? Madamo. May welding, bakery. Feeling ko sa ila, mahatag pa ako ng premyo sa pinakamaayo ng bake. Okay. Kay luto na, pero subong, kabudlay, kay kabalo naman kamo. Ining pandemya, it's not the President's fault. Ay nagsala delay. It is pandemya. Bilog na mundo ang may COVID. Subong, gagwa na ang mga lain-lain na strain. May UK strain, may African strain. Damo na sang strain. Okay lang sa akon, kay ako adlaw ginapangadian ko ang Negros Occidental, especially ang Quinto Distrito. Kay taga-dira kami. Correct. So, part of the may araman ang TESDA, may araman housekeeping, cookery, call center services. Madamo ang ilang serbisyo. Okay. Ang mga mayor ko ang gapangayo sa akon kung anong gusto nila, kag ginahatag ko man. So, damo na tagali na na eskwela sa TESDA. No? Salamat gid sa Dios. Ang mga Congresswoman, ini mga displaced workers naton, damo gusto mong displaced mo, rubra, tungkol sa pandemic,
may mga program kita for them? May ara, siyempre. Ang gobyerno mabulig sa mga displaced workers. Sa 5th Distrito, nakabulig na kami sa 2,444 disadvantaged displaced workers. Totaling to 14,188,642 pesos. Okay, oo. Dako naman galing. Ilan na Binalbagan, 508. Hinigaran, 508. La Castellana, 178. Himamaylan, 660. Kay Dakuman sila. Isabela, 432. Moises Padilla, 158. Yun na pa subong, gusto kong ipaagi ang iladalan. Ang mga dalan nila. Pero kabalo ka naman, hindi man ako nakahatag sa farm to market roads sang last year. Kay nangayo si Presidente, kung pwede, ihatag namon COVID assistance sa anay. Hindi man ako Bisan din ko nga local government bala kung suman nga nagapamangkot. Again, did away with their infrastructure projects. Kaya ari na nabutang sa pandemic response. So, ara na napektuhan din man sa tanan, hindi man lang ni 5th District, hindi man lang Negros Occidental, bilog ng Pilipinas, hindi affected. Bilog na Pilipinas, bilog ng mundo. May araman ako sa medical assistant. Okay, I'd like to know that. Ano kung gusto man, mo medical assistance, let's say hospital ka, din ka kadto nga pangayo bulig ang mangayo sa medical assistance kung gusto man? Sa Ignacio Arroyo Hospital, 2,052 nga tao. Okay. Ang nabuligan namon sang 2020, which amounted to 4,981,615.97 centavos. 2020 alone? 2020 lang. Okay. 2020 alone. Himamaylan Hospital ang Gatuslao, no? 1,049 nga tao. Okay. Which is 1,347,290 pesos. Kag diri sa Corazon Locsin, 214 or 2,408,000 451 pesos and 89 centavos. Okay. Tanan sini nagsulod sa DSWD COVID assistance. So naka-cover kita sa 2,575 na beneficiaries. Okay. Oo. Ang mamangkot kong resuman, kung may ara ka needs ng medical assistance, where do I go? Kung ako ka 5th District, kung di ko makadto. Ano? Kadtuhan lang nila ang opisina namon sa Isabela, kag District Hospital diri sa Bacolod. May mga tao kita na-assign dira? Okay. Oo. So sa mga ospital gali, may mga staff kita nga na-assign to cater to the patients. Nga nga pangayo sa bulig. Hasta diri sa Corazon. Hasta sa Corazon Locsin. Very good gali. So kung may magkadto do sa amon, malo ka kung gusto kami sa station, sometimes nakakadto ba sa amon ka pangayo bulig mo, di ko mabala kung taga 5th District. Taga 5th District pakadto. Kadto da sa Corazon Locsin, pangitaad ang staff ni Congressman Arroyo, kaya dito ka pangayo medical assistance. Tawagan nila si Tintin. Si Tintin na, o si Carissa, o si... Okay na, o si Christian. Tanan na staff ko diri mabulig ako. Yes, so muna sa kay tuod man na muna ko isang ako personal experience ko na damo na kadto sa amon kay balo ka kung gusto man nakapon na station is on the beside the Corazon Locsin Montalibano. So damo na ka pangayo sa amon bulig. So mayo na nga may amuna nga they can go to sa inyo there are representatives ang imo representative sa Corazon Locsin to ask for medical assistance. Kung gusto man ninyo kadtuhan lang ninyo, may Facebook man ako. Ang mga kabataan ang naghimo para sa akon. Maria Lourdes, Marilu Arroyo.
for more details sa akong Facebook. Aha, okay. Kay kung may ginapangayo sila, enseguida ginabuligan namon. Basta may kwarta pa. Okay, very good. Scholars. So, specialist in GED. Damo ka na may scholars kita na. May ara ko ng scholars. 465 subong. Ka-scholars. Oo. Kay ginlain nilang programa nila, why na sang tulong-dulong, Oo. ginuntat nila na. Aha. Pinandan. Namalaan ko daw ang mga existing scholars daw sige pa sila pero daw wala pa nagabaton baguhan is mga scholars I don't because of the budget I think siguro nga na realign man sa Na-realign tanan sa COVID pero padayunon man namon. Kay ang Kongreso kag ang gobyerno mabuli. Buligan namon tanan. Okay. Salot ko lang nga pamangkot ng Congresswoman, no? Ato gali ato hemodialysis center, pila ni sa makater nga pasyente, pila ka beds ni siya? Ang ginpasa ko sa Congress is 100 beds. No. Total. Ignacio Arroyo na sa Guerrero. Total. Total. So pwede nilang tungaon, depende na sa specialist, kay Dr. Teorema, Director Teorema, depende na sa ila kung paano nila tungaon ang 100 beds. Kay siling ko ang 25 beds is too small. Kung kapangita. Ang 25 beds yung Congresswoman, di ba daw infirmary lang ng kategory? Ginpanaog nila sa infirmary, pero pagkabutang, that's ina ang mas dako nga rason na ginbutang ko sang hemodialysis center kay once you have a hemodialysis center, masaka na naman ina sa ospital. Okay. So may bill pagid nga increase na ng bed capacity sa Ignacio Arroyo. May ara na nakapasana. Nakapasa na 100 beds na siya. By the way, mga ka-aksyon, ining magsiling kita ganing 100 beds, hindi mo silingon nga isa ka gatos nga ka-3 butang dada, hindi na mo ha. Meaning, pag nag 100 beds ka na, ang budget mo mas dako na, mas daka libla mo na sa Congresswoman, no? Mas ay, dako kung na budget, Oo. ay ko kabalo kung anong budget na ihatag nila sa ako. Pero what I mean is, if you increase your bed capacity, then that means to say, increase ang mga budget. Oo, ang hospital. Madako sa budget. Kay iban, basi mo sila kung 100 beds, kay may isa kagatos ka ka-train din na among silingon sa 100 beds, yun din sa budget ina siya. No, kay kadaw mong kinanglan. Pero may araman akong pondo sa Corazon Locsin Hospital, sa Teresita Halandoni. Of course, ang pinakadako si Ignacio Arroyo, kay nga lang sa tatay ko, no? Pag sa may Himamaylan Hospital, may araman ako sa kwarta. Okay, sige. So, glad to hear on that, no? So, anyway, that's it mga ka-aksyon, damo ginisang nahimo ang aton nga Congresswoman. Actually, si Congresswoman Arroyo, daw amo na siya kay Congressman, the late Congressman Iggy Arroyo, mo daw ka mga silent worker, bala. Daw, hindi gid sila they are more on action. Hindi naman ipatikal. Ang importante, ihatag mo ang serbisyo sa pumuluyo. Amogid ang para sa ako niya. Hindi ako kasiling na akong pinakamaayo kay I'm sure mas madamo dira mas maayo sa ako. Kay first termer man ako. Pero kung basta makabulig ako, buligan ko sila. Hindi na problema para sa ako. Sa mga na siya. Siguro sa sining bayan, we also like to take cognizance, no? Sa pagpartner man, pagbulig man ni Governor Bong Lacson sa kay Congresswoman Arroyo dara sa 5th District. Governor, Vice Governor, tanan sa ilag kapasalamat ako. Ang siling ko lang sa akon mga mayor kag vice mayor, subong, no politics lang anay. Para sa akon, kay tapos ng eleksyon, next year magbombahanay kita, anytime. It is a free country. Kung sinong gustong magpadalagan sa akong distrito, it's a free country. Go ahead. Yes, sir. But, be prepared.
because I will be prepared. I was born prepared. Last na lang siguro, Congresswoman, nakamalo ko sa nagligad, you did a parang inauguration, may tay kada nga pa sa Hinigaran. Yes. Oo. Retrofitting sang daan na bridge, sang Taytay. Okay. Ang daan na Taytay. Ginpadako namon kag how do you say, Strengthen. Baskog na. Pa-strengthen na ton. Strengthen na to. Pero, mahatag man ako, isa ka Taytay. Salamat sa Presidente. Believe siya sa mga Taytay. Hindi niya ginuntat ang mga programa naton sa mga Taytay. Kahit para sa iya, kag sa akon man, kung may aras ang Taytay, makaabot ang tao, ang negosyo magsaka, subong ang ginaproblema ko, ang pumuluyo sa Quinto Distrito. Ang negosyo nila, kay kadamo man nakita mo diri, kadamo nagserado. Gani man. Anyway, masiling lang natin in spite of the situation, subong, padayon lang tagyapon niya sa serbisyo sa Quinto Distrito. Oh, definitely. Kinanglan, padayonon naton ang serbisyo sa Quinto Distrito. Okay. Kay distrito ko ina. Ako. Akon lang ha. Akon lang ina. Sige. So kung gusto mo medyo time na to na lang na, can we just ask for your parting message? Hindi man parting message, for your message na lang sa atong mga pumuluyo dira sa Quinto Distrito. Palangga ko ka mga tanan. Basta may kinanglan ka mo, ari diri ang staff ko, bilog na staff ko, tanan sila mabulig sa inyo. Biskan amat-amat lang ang pag-abot diri. Pero maabot man diri sa bilog na Quinto Distrito. Kay gusto ko na hindi kami mapahuya kay ang ngalan namon ara dira. Sige. Daw gintaya namon ang ngalan namon. So hindi pwedeng hindi kita mahatag sang serbisyo. Basi matugtok man ako sang akon magulang. Matutugtukan niya ako. Pero salamat gid sa imo, Boy Duran. Kay ginimbita mo ako diri para makahambala ko. Kag mabalaan nila, ma-reach out ko man ang akon mga constituents, ang akon tanan sa ila, and assure them that I am working hard for their benefit. It has been my mission to help and serve, and I will always, and I have always tried my best to make their lives different. Mas mag-ayo ang pagkabuhi nila. I intend to give many projects. Madamo gid ang ginapamensar ko. It's only time that I need. Kay kabalo ka naman, nadanlog man ako. Kag pagkatapos, naguba pa ang akong titanium. Tiway man ako mahimo kung ina ang gusto ng Diyos. Pues mga di, basi pwede ako mangayos ang prayers alin sa tanan. Pero hindi ka mo duda na ako mabuligan ko ang Quinto Distrito. They are close to my heart. Thank you. Thank you. And more power sa imo nga programa. Yes, yes, Congresswoman, no? It is really, ako halin sa akong dagipusoon sa imo, sa madamo gid nga salamat kay gin-interview mo pa ako. May tempo ka pa mag-interview sa akon. Salamat. Salamat man, Congresswoman, for your time, and it is an honor for us to have you in sa among programa. Again, suliton ko, this is the first time si Congresswoman Arroyo. Not the last. Not the last, no? Kasi Congresswoman Arroyo, may live interview kita. Kagini, the purpose natin tanan is to let the people know, especially sa taga 5th District, kung ano nga ginahimo sa aton nga Congresswoman para sa inyong interest, para sa inyong benepisyo. No? Ang napangayo na ni Congresswoman is to help the Congresswoman through prayers
Kalihog lang. She is asking for your support sa iya through prayers o kung ano man nga support Prayers matag lang. ninyo. Para Prayers nga lang, basta mas ang maayo nasa pagid ako. ang mga buluhaton niya para sa tapong Basta buyo sa pangadian lang nila ako, happy Okay. na ako. Sobrang pagkalipay ko na. With that, mga ka-aksyon, salamat kay Congressman Arroyo. Isa ka edisyon sa Kapihan sa Aksyon. Ang aton nga gindulong sa inyo, kitalay kita sa masunod ka Domingo. Sa gyapon diri sa aton nga Kapihan sa Aksyon. Yung alagad, Aksyon Boy Duran, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod. Aksyon Radio. Salamat, Gig. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio.